Sa nagapanguna nga balita, ginhatagan na tensyon ni Pope Leo XIV ang importansya sang kalinong paglaum kag pagbago sang kabuhi sa iya homily sa Easter Vigil Mass subong aga oras sa Pilipinas samtang Sabado sang gabi naman sa Vatican. Sunod sa Santo Papa ang liwat nga pagkabanhaw ni Jesus ang pamatuod nga kalinong ang wala nagahalin sa kalakasan kundi sa pagbago sang tagipusoon kag pagtuo. Ginsiling ni Santo Papa ang Pasko sang pagkabanhaw ang nagaengganyo sa tanan nga liwat nga magbalik sa Dios padalumo ng pagtuo kag magkabuhi base sa ginatudlo sa ebanghelyo pagi sa pagulikid kag pagserbisyo sa isig katawo. Suno pa sa iyang kasanag sang pagkabanhaw ni Kristo ang nagasimbolo sang paglaom nga masalangan magmadinalagon batok sa kadulom kag desperasyon. Dugang niya kinahanglan nga buksan lang ang tagipusoon agud malampuwasan ang anuman nga pagtilaw nga ginatubang kag nagapabugat sang kabuhi kag nagaseparar sang tawo sa Dios. Sano sa iyang pagpalangga sang Dios ang magapamagan sang tanan nga kabugat kag mangin instrumento sang pagpalapnag sang kasanag sang Dios sa kalibutan nga may kalinong kag paghugbong. Il mattino di Pasqua, le donne, vincendo il dolore e la... In this light, let us reflect on the story of the resurrection which we heard in the Gospel according to Matthew. On Easter morning, the women, overcome their grief and fear, set out on their journey. They wanted to go to Jesus' tomb. They expected to find it sealed with a large stone at the entrance and soldiers standing guard. This is what sin is, a heavy barrier that closes us off and separates us from God, seeking to kill His words of hope within us. Mary Magdalene and the other Mary, however, did not let themselves be intimidated. They went to the tomb and, thanks to their faith and love, became the first witnesses of the resurrection. In the earthquake and in the angel sitting on the overturned stone, they saw the power of God's love, stronger than any force of evil, capable of driving out hatred and bringing down the mighty. Man can kill the body, but the life of the God of love is eternal life, which transcends death and which no tomb can imprison. Thus the crucified one reigned from the cross, the angel sat upon the stone, and Jesus appeared to them alive, saying, "Greetings." This, my dear friends, is also our message to the world today. The encounter to which we want to bear witness through life, through the words of faith and the works of charity, we do so by singing with our lives the Alleluia that we proclaim with our lips. Just as the women rushed to tell the disciples, we too should desire to set out tonight from this basilica to bring to all the good news that Jesus has risen, and that having risen with Him through His power, we too can give life to a new world of peace and unity as a multitude of people and yet a single person. For although there are many Christians, Christ is one.